mga katmates, ako si Father RJ Palmos, kakita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, among istorya tuhoy kay Samuel. May isa ka tawo gikan sa tribo ni Efraim nga ginhingalanan kay Elkana, nga nagapuyo sa banwa sang Rama sa kabakuluran sang Efraim. Anak siya ni Jeroam, kag apo ni Eliho sa panimalay ni Tuho sa tribo ni So. Si Elkana may duha ka asawa, si Ana kag si Penina. Si Penina may mga kabataan, apang si Ana wala si anak. Tag sa katuig, si Elkana nagakadto sa Silo, halin sa yabanwa sa pagsimba kag pagdulot sang halad sa Ginoo nga makagagahom. Sa diin si Opne kag si Penis nga mga anak ni Eli amo ang mga pari sa Ginoo. Sa tagsa kapagdulot ni Elkana sang yahalad, ginbahinan niya si Penina kag ang tagsa niya ka mga anak. Apang si Ana iya ginahatagan sa pinasahi nga bahin, kay iya gid siya ginahigugma. Bisan ang Ginoo naghimo sa iya nga bawas, ginpaugtas kag ginpakahuy-an siya ni Penina nga iya ribal, kay ang Ginoo naghimo sa iya nga bawas. Amo ini ang nagakahanabo tuig-tuig, kung sila magkadto sa balay sang Ginoo, si Penina nagapalisod kay Ana sa bagay nga nagahibi sing tuman si Ana. Isasadto kation sa Silo, sang makatapos sila kaon, si Ana nagtindog. Si Eli nga pari nagalingkod sa iya lugar sa ganhaan sang templo sang Ginoo. Si Ana natublagid kag naghilibion nga nagapangamuyo sa Ginoo. Nagpanumpa siya sa Ginoo nga nagasiling, "O Ginoo nga makagagahom, tamda ako nga imo kubos nga alagad. Tan-awa ang akon pag-antos kag dumduma man ako. Indi man ako o Ginoo pagkalimti. Kung natagan mo ako sing anak nga lalaki, nagasaad ako nga igahalad ko siya sa imo sa bugos niya nga kabuhi, kag indi gid siya paguntingan ang iya buhok." Nagpadayon si Ana sa pagpangamuyo sa Ginoo sing malawig nga tion, kag si Eli nagabantay sang iya mga bibig. Nagapangamuyo siya sing mahipos, kag ang iya mga bibig nagahulag, apang indi mabatian ang iya tingog. Gani si Eli nagunahuna nga hubog lamang si Ana, kag nagsiling sa iya, "Uy, hindi ka maghinubog, untati ang pag-inom agud maumpawan ka." Nagsabat siya, "Hindi ako hubog, Choy. Wala ako makainom. Dako gid ang akon kalisod, kag nagapangamuyo ako, kag nagasugid ako sang kabugusan sang akon balatyagon sa Ginoo." Gani ginsilingan siya ni Eli, "Lakat ka, kag indi ka magpalibog. Kabay ang Dios sang Israel maghatag sang imo ginapangayo." Sang madason nga adlaw, si Elkana kag ang iya panimalay nagbangon sing aga pagid kag nagsimba sa Ginoo. Dayon nagpuli sila sa Rama. Si Eliana naghiusa sa iya asawa nga si Ana, kag ang Ginoo nagsabat sang pangamuyo ni Ana. Si Ana nagbusong kag nag-anak sa isa ka bata nga lalaki, kag ginhingalanan niya ang bata kay Samuel, kay siling niya, "Ginpangayo ko siya sa Ginoo." Sang gamay pa si Samuel, gindala siya ni Ana nga iya iloy sa templo, agud nga tumanon niyang iasaad nga igahalad siya sa Ginoo. Nag-alagad si Samuel sa idalom sang pagdumala ni Eli. Si Eli may mga kabataan nga mga lalaki, abang sila mga abusador. Wala nagatahod sa Ginoo kag sa mga pagsulundan nga ginapatuman sa mga pari sa mga tawo. Sa sadto nga mga inadlaw, talag sa mabatian ang Ginoo nga nagasugilanon, kag malaka na lang ang mga palanan-awon halin sa iya. Isa kagabi, si Eli nga halos makakita nagakatulog sa iya hulot. Si Samuel didto nagtulog sa santuaryo, sa diin yadto didto ang kaban sang kasugtanan sang Dios. Samtang nagasiga ang suga didto sa santuaryo, ang Ginoo nagtabog kay Samuel, kag nagsabat si Samuel, "Ano manunudlo?"
Dayon nagdalagan siya pakadto kay Eli kag nagsiling, "Manunudlo, ginatawag mo bala ako? Yari na ako." Apang si Eli nga nagmata, nagsabat, "Wala ako magtawag sa imo. Balik ka sa imong higdaan kag magtulog." Gani si Samuel nagbalik kag nagtulog. Apang ang Ginoo nagtawag liwat kay Samuel. Ang bata nagbangon kag saabi niya nga si Eli man sa gihapon ang nagtawag sa iya, nagbalik siya kay Eli nga nagasiling, "Manunudlo, ginatawag mo ako. Yari naman ako." Apang sa liwat si Eli nagsabat, "Anak, wala ako magtawag sa imo. Balik ka sa imong higdaan kag magtulog." Si Samuel wala pa makakita sa Ginoo, kay ang Ginoo wala pagid makahambal sa iya. Nagtawag ang Ginoo kay Samuel si makatlo ka bes, kag nagbangon siya si makatlo man ka bes. Nagbalik siya kay Eli nga nagsiling, "Manunudlo, ginatawag mo gid ako, kag karon yari ako." Dayon natalupangdan ni Eli nga ang Ginoo amo ang nagatawag sa bata. Gani ginsingganan ni Eli si Samuel, "Balik ka sa imong higdaan, kag kung magtawag liwat ang tingog sa imo magsiling ka, hambal ka, Ginoo, ang imo alagad nagapamati." Gani si Samuel nagbalik sa higdaan, kag ang Ginoo nag-abot kag nagtindog didto kag nagpanawag sa bata, "Samuel, Samuel." Si Samuel nagsabat, "O Ginoo, maghambal ka, ang imo alagad nagapamati." Ang Ginoo nagsiling sa iya, "Mahimuon ako nga makahaladlok nga butang sa mga tawo sang Israel, sa bagay niyang tagsa-tagsa nga makabati sini magakurog. Sa sadto nga adlaw tumanon ko ang tanan nga ginsiling ko batok sa paniwalay ni Eli, halin sa ginsuguran tubtob sa katapusan. Ginsingganan ko siya nga magasilot ako sa iya paniwalay, sing walay katapusan, tungod ang iya mga anak nga lalaki nagahambal sing malaot nga mga butang batok sa akon." Nahibalaan ni Eli nga ginahimo nila ini apang wala gid niya pagsabdunga sila. Gani ginasumpa ko sa panimalay ni Eli nga wala sing halad o kundulot nga makatumbas sining malaot nga mga sala. Si Samuel naghigda tubtob bag-aga, dayon nagbangon siya kag ginbuksan ang mga ganhaan sang templo. Nahadlok siya magsugid kay Eli na hanungod sang iya paladan-awon halin sa Ginoo. Gani gintawag siya ni Eli, "Samuel, anak ko." Nagsabat si Samuel, "Ano manunudlo?" Ginpamangkot siya ni Eli, "Anong ginsiling sa Ginoo sa imo? Indi ka maglikom sa akon." Gani ginsugid ni Samuel ang tanan nga ginsiling sa iya, kag wala siya sing may ginlikom. Si Eli nagsiling, "Siya amo ang Ginoo, himuon niyang bisan ano nga ginahuna-huna niya nga maayo." Sa wala magdugay, ginsalakay sang mga Palestinhon ang mga Israelinhon. Ang mga anak ni Eli nagkalamatay sa patag-awayan, kag ang kaban sang kasugtanan naagaw sang mga kaaway. Sang nabalitaan ini ni Eli, nagtingkaya siya sa iya pulungkuan. Tigulang na gid siya kaayo, kag tama katambok sa bagay nga sa pagkatumba niya nalunggo ang iya liog kag napatay. Nangin pangulo si Eli sang Israel sa sulod sang 40 ka tuig. Pamalandong. Ang pagpangamuyo nagadala sa aton sa isa ka madalom nga kaangtanan sa mahal nga Ginoo. Sa tag-sa naton kapag pangamuyo ginadumdum naton balik ang pinasahi nga kaangtanan ni Samuel sang gintawag siya una sang Ginoo kag sang Dios. Ini nga hitabo sa kasaysayan sang kaluwasan nagapahanumdum sa aton nga Ginoo nagapakigsigulanon sa aton sa labing hipos nga pamaagi. Mga utod, ini amo ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Ang istorya tuhoy kay Samuel.